Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-12 ng adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Karon nga adlaw ang bugos nga pungsod Pilipinas ang nagsaulog sang Independence Day. May pila ka mga programa nga ginpatigayon sa pila ka mga lugar, labi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaksyon namon sa kanginan kabayuntang okslang kita sining pagsinalayo naton sa sining adlaw
sang Sabado. Wala sang init pero galom, ambot kong magalom ining kalangitan ta pero wala init subong nga mabatsyagan ta mga kaaksyon ti kon kaysa ang ato sing tiyempo daw nagaugyon man. O sige, basta importante nakaplastar na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta. Tig-irigma na dugay-dugay, no? Ting iban sini basta Sabado nagahikotar pa sang dapat nga hikoton nila sa sulod sang puloy-an nila. Kay ti Sabado mga kaaksyon wala sang trabaho, ang iban tang mga kaaksyon, ang iban may trabaho pa, pero kumo nga Independence Day, relax man ang iba, no? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sa mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan kabayontang kataas gid sang numero sang kahapon nga COVID-19 diri sa aton mga kaaksyon daw 200 plus nagahamboy kita sa 300 mga kaaksyon no sa probinsya marunubo-nubo kabayontang sige-sige ang pagnubo sini matapos nga gindeklarar man sang mga alkalde diri sa probinsya nga hindi anay magpasulod sa taga iban nga probinsya ilabi na sa oriental side. May mga ginapatigayon kay ining mga non-essentials ang hindi magkasulod sa probinsya sang Negros Occidental kung halin ka sa oriental side. Meaning nga ti Occidental nga nay magiho. Pero hindi tama, ambot ko nagkagwa ng direktiba o kung paribag-o nga mando sang gobernador mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Amo nang hulat-hulaton ta mga kaaksyon kay hatagan ta igtalupangod ini sa aton sining pagpangalagad. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon? Ti okay lang ang kondisyon ta daw gamay-gamay kahapon ang na-record mo sa COVID-19 sa bugos nga probinsya kabayunta nga magtayuyo na ini nga magtayuyo no kag sa balita dira sa oriental side kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan kag sa bugos nga Rion 6 nagapabot kita sa pagpangamusta sa aton sini nga mga kaaksyon sa bugos nga Rion 6. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sabado subong les ang aton sining nga tie-up broadcast. Wala kita sang tie-up broadcast tupod ang Aksyon Radyo Iloilo kon Sabado, Monday to Friday lang kami mga kaaksyon no diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sige sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial temporaryo naton nga manginkopod dira sa Aksyon na Brian Morden. Gobernador Lacson may mensahe sa Negrosanon sa Independence Day. Kag kalakip man ang non-essential travelers salin sa iban nga probinsya estriktohon mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon Committee Report sang talatapan ni Councilor Archie Baribar angot sa isyu sang Seneco na tala na sining igasumite sa konseho para sa nagakaigo nga pag-akto. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, update sining isa ka senior citizen so mga 69 years old ang edad sini matapos nga ginbungguan sang salakyan kay inasang kagahon sa barangay Alihis sining syudad
sang Bacolod. Anong latest subong, no? Nagkalabilin ang parts ang guma niyang takloblas ang gumaya nga Toyota, no? Pero way pa may baluan kung bala anong nakabunggo kun auto kun SUV, no? Ibaloon talang na karon mga kaaksyon sa pinaka-latest nga report gikan sa aton sining mga kapulisan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 64 anyos nga may nabakunahan sang mataas nga nakuhaan sang mataas nga kalibre sang armas lutang sa syudad sang Victorias. Ay puwerti 64 years old nga amay nakuhaan sang kalibre nga armas. Mga high-powered pa dira sa syudad sang Victorias. Samtang sa balita naman sa Patrol Independence Day Rally karon sa hapon hiwaton ini, no? Upod ang mga militanting hubon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag maki-update kita sining Bulalakaw na tala na nga usisaon sang geologist sa mabot nga Lunes dira sa NOHS. Samtang sa aton sini nagapangun naman nga mga balita sa out of town sa syudad sang Cadiz. Body camera nga gin-issue sang PNP National Headquarters hindi pa magamit sang kapulisan bangod wala pa ginbalikan sang installer nga magahalin pa sa Campo Crame. Lasman karon dugay-dugay kung may balita si Aksyon na Percival dira sa area sang La Carlota. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:27. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tila lamang ini sa mga headlines tang dalon sa sining udto diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Mahinang kalaban samtang rega hunay-hunay kamo sa sining udto, kaming bahala sa pagdala sang mga balita sa sining oras, no? Sige, sa mga kaaksyon tang way pa makahimos ang palanyagahon paghimos na kay manyaga na ta dugay-dugay. O sige, sa mga kaaksyon ta ngayara sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, i-like kag i-share ang aton sining programa sa Aksyon Balita Banat Bulig, no? Kay tinguan ta ini nga mabasa karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe kag ang pag-likes kag pag-share sa aton sining programa. Sa mga kaaksyon tang nga monitor na via website sa aksyonoradiobacolod.com.ph. Welcome na diri sa inyo sa ning palatuntunan kag sa mga YouTubers naton mayong udtogid sa inyo tanan-tanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa Small Town Lottery o STL sa unang draw sa sining adlaw sang Sabado, June 12, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta sa Small Town Lottery sa sining adlaw mga kaaksyon 16 kag 21. Liwat 16 and 21. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligi lang ha kay mangisayod tadi anayo. Makuanta di abikon maka-open na kita sa piyak nga linya, no? Para do hindi gid maayo pa. Hindi gid ma-open, no? Liyog tadi bi Aksyon GMO kay do hindi pa masalyada. May lang pag pamate sa mga kaaksyon ta kay Jocelyn Libon Dispoho,
kag lakip na sa kay Eric Galliano, no? May lang pag-monitor Eric Galliano, Nexon Relota Bernardo, Madam M. Saboso, good PM lang, no? Or good morning lang, no? And Angela Gayondato Castillo, kay Beverly Dolerio, may lang pamati, no? Nining Ramos, mayo lang pamati, daway ko signal, no? I-check ba? Para nga makwanta kung may signal na. Okay na guro. Sige. Kaya Nining Ramos, may lang pamati, Nining Ramos and Raymond Legaspi Pinida, no? May lang pamati, Rayame Ladjo, may lang monitor Renedo Aldea, no? May lang pamati, Renedo Aldea. Rian Montesa, may lang pamati, Rian Montesa. Kay Judge Casalim, good morning lang. And Olmiha Mered, may lang pamati. Beth Villanueva, Galapin Rosalinda Mayagma, and Susan Artes o Susan Atres, no? May lang pamati kay Susan Atres, kay Eleanor Regby Agravante, Anjo Losada Katage, may lang pamati Anjo Losada Katage, no? Kag kay Eleanor dali lang, no? Sapya kita kay Angela Gayondato Castillo, may lang pamati kay Noy Gonzales, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Atia Kim Eriman, kag Sam May Divine, kag Rowena Castillo de la Cruz, no? Good morning lang. Kay Kisha Blas, may lang pamati man. And kay Rampel Texkin, ba kadalawig-lawig sa ngalan mo do hindi amo. Sige, may lang pamati da Ricardo Paragiton Magkasiano, may lang monitor, no? Parang sigurado kay Mini Oliadas, Raymond Ligaspi Pinida, good morning lang. And Renido Aldea, Rian Montesara naman kag Beth Villanueva, may lang pamati. Kag Anjo Olisa Montecastro, may lang monitor. Ayos, sige. Ang iban pa naton nga mga kaksyon pa karunan talang ni kay hindi pa naton ma-check, no? Karon lang dugay-dugay siguro sa mga kaksyon ta nga nagapamati kay Nes Guanson de Villagracia, may lang pamati sa sining udto kay Nes Guanson de Villagracia. Raymond Ligaspi Pinida, Aksyon Rex po hindi ko kapangayo bulig sir, nagapanawagan gid ko sir. Anong pangayoon yan nga bulig man? Mayong udto sa Rex, live Kabatuan Iloilo ni Sam May Divine. Thank you so much gida. Kag mayong udto gida, no, sa Kabatuan Iloilo, no? Kay Vicente Similiano, may lang monitor dira sa Moises Padilla, taga Moises Padilla, listeners ang Aksyon Radio, si Nini Similiano, Bugrong Dalmasio, Melchor Boldog Dalmado, kag Ipi Similiano. Thank you so much Sir Vicente Similiano, no? Kay Renido, okay, taga Hinubaan, from Manalimsim, Hinubaan, Renido Aldea. Ayos. Sa kay Madam Virginia San Antonio Penda, shout out lang kay Rosalind Bison, kag sa iya pamilya, sa may Calatrava kag San Carlos, gapamati gidni sila sa imong programa. Thank you so much Madam Virginia San Antonio Penda, kag Rosalind Bison, kag sa pamilya dira, no? Ria Miladio, may lang pamati, Ria Miladio. Okay. And Sir Alex Montesara naman, present naman siya. Kay Vanessa Mayo, kay Doc Mayo sang Minnesota, Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky, kag sa pamilya Apil kag Dilagdaon, kag sa EFC group mga kaksyon. Ano ning kay Raymond ni sa pakaman siya kuno Alex Montesao. Gapasapak-sapak si Raymond Ligaspi Pinida. Daw iya lang mensahe di tanano. Ay, oo.
Do hindi ko minsindihan. Niel Brian Balues, greet ko lang birthday sa bayaw ko nga si Liberty Diasis. Dira sa Pro 4 Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan City. No? Misimong kalmay lang nga pagpamati kag Chairman of the Board sang OTTG si Romy Alconsa. May lang nga pag-monitor Romy Alconsa. Ayos. Okay. Gian Resisio Lida Zamora, Yamagisi, kag halin sa kay Alex Montesa. Manjo Arniho, may lang nga pagpamati. Ring mensahe ni Raymond Ligaspi Pinido. Good PM, pangayo ko bulig sa inyo sa Rex para sa lula ko kay tama gid kapigado sa may tagipusoon lang da maghatag ang Dios na lang magbalo sa inyo. Gapanawagan ko sa inyo tagipusoon madamo. Okay. Bugas kag bulong ang kinanglanon niya. Sige. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:36 sa aton oras, 11:36 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubin ang may edad na? Pwedeng sa aton sini nga mga kaaksyon, ginatan ay ta sa inyo ditri bayo, no? Kung senior citizens ka na bala, kag medyo nalipatan na, medyo lipato na bala, nang gakalipat na siya, no? Nalimtan mo bala nga ang mga bagay nga masami mo nga ginahimo, estudyante ka bala, pero ga problema, mag-memorya sang imo tulunan, kinanglan talang ditri bayo. 11:39 ang aton oras, katuan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba. Mapapatrol kita na yung hibaloon ta ini mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa update sa Bulalakaw to bla. Isa ka meteorites, no? Isa ka Bulalakaw mga kaaksyon, no? Part sang Bulalakaw lang niyan but kun pero tinatala na ini nga si saon sang geologist sa maabot nga Lunes mga kaaksyon, kalakip man ng Independence Day rally karon sa hapon hiwaton ini sang mga militanting grupo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod plasma ng pila pa ka mga kay na may programa man dira sa Bacolod City Public Plaza nga gintambungan sang mga opisyal sang syudad kag mga kapulisan kag militar man mga kaaksyon.
Ibalontang report sang patrol. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Uy, di na siya. Nawala man siya daw. Way kasulod ning yaning nga komunikasyon alin pa kay nasang agang komunikasyon ni Aksyon Alvin Grabang iyar nga radyo ni nga daway ni gasulod halin pa kay nasang aga nanong tabo sa iya Aksyon Elmar. Kay daw kauki man kuno sang iya sining komunikasyon mo. Ambot kun gin-check na di sa imo, ipa-check lang nanay Aksyon Alvin Graba. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:41 nga oras ara na si Aksyon Alvin Graba. Sige din siya nagkadto man Aksyon Alvin. Aksyon Rex pasensya kayang aton nga radyo do utility ta wala do hindi ka Ipa-check na di sa teknisyan no kay ina pa na sa nga problema na sa imo komunikasyon way mo nagyapon ginpa-check sa ila mo. gani man. Ipa-check na di para siguradong pagbulada mo gilayon Aksyon Alvin. Naniguro ko sigo ari ang patrol sa ronta. Ako man hindi man ko kalabot. Hindi buting kaya nga buho nagkadto hindi ka malabot sa ngaton sa nga komunikasyon. Well, kung special nga buho, mga special nga buho ginangimo nga paborito bla mo. hindi kay may buho Aksyon Rex nagtupa man diri sa Inuiches, no? Bulalakaw Aksyon Rex. Alleged pa lang ina nga bulalakaw. Oo. So, lauman pa ni Aksyon Rex, maabot nga Si lunes nga adlaw. Tumbay Lundoy gani, si Tumbay Lundoy linya good PM Aksyon Radio bulalakaw na itom nga bato may ari man na di gani kami sina may ara man tos lagali ya. Oo. So, dako man Aksyon Rex daw, inumul ka dako man yung klase sang bulalakaw Aksyon Rex mong. Amo ni ang Part pa lang ni sang bulalakaw. ini Aksyon Rex, hindi pa man makabig-abing bulalakaw itself. Ano nang bulalakaw? Meteorite Aksyon Rex. Ano na sa kunintindihon? Well, amo ning galupad sa kawaan. Abi ko kung parehasi mo itsura. Parehas man actually galupad sa kawaan kung sa tion sang kagabihon looking for someone to devour. Ambot ko ba'y nakakita na sang bulalakaw Ito makita mo lang na sa kalangitan niya, di ba daw gakuret lang na sang daw puti? Oo, gakuret. Dayon, gahambal ka purya sinda bulalakaw daw mo na? May gambal pa gani sila. Wish upon the falling mo star. pagid na? Oo. Kaya may makitang ka na, bulalakaw, dapat ma-wish ka. Tikon bulalakaw na ano nang mabulig sa tao man basta yung may mabulig na sa tao magamuna kadako ng ginapakita mo subong Yes, Aksyon Rex pa sin mahimo ni Imoy. Mahimo-imoy. Imoy man? Mani. Hindi man siguro ambot ko na ano na ka ang sakay tumbay londoy linya itom na sa sir may dako pa sina daw itlog sa manok buho-buho lang lawas sinaw na muna sa gali kay way ko di kakita personal ni sang bato ni nga napakita bla sa aton sini nga picture kun nano ini kun abati kun igoon kani sa ulo guro tumbalay ka man iguro. Yes, Aksyon Rex, halin pa sa babaw, kahangawaan, marekta to paabi na sa imo, bali sibay siguro kung di ka bakukik, bakukang si man. Jo Maribi igoon sini. May mo na lalaki may mo lalaki? Hindi lalaki man ni saya. Hindi. Magnamit pagiguro ang iyang linoto, ano? Oo. Mas mangin manamit, magluluto. Amo ni ang bali papanglikson Aksyon Rex. Nga kung in kaso maigo kasi ni, kag makuha mo api, makuha ang ano? Makuha mo ning bulalakaw ni. Abi kong bukol sa ulo mo. Ang bulang balasang manok Aksyon Rex. Ang tupa sini sa bulang sang manok, ibaid mo. Ina para magtalom? Ibaid mo. Bisan di malang bairon, basta bulang na iya sa bayaran, matalo mo na gyapon.
Ito, awat pa man kuno ni, kay basi swertihon pa magdaog kas bulang. Why na iya? Swerte-swerte. Ang importante na kagiyos ka. Importante kagiyo ka. Kaya bisan ano para gabaid mo kung bulang iraw ka, kag bulang kuan mo. Why ba nagyapon kung di malas kaya di malas gid na? Gani man, no, kung Pero swerte, ting pamangkot nga daw bato ni isang nagporma yaman. Oo, actually, kung laging nagtaw taman aksyon na Rex, Ginantaw mo? O, sa picture, no? Sa picture niya, sa personal, why kakakita? Si Personal, Lord Jan right? lang kakita to, actually kahapon. Oh, special mention sa kagina, no? Ni Mr. Mario Amaka Aksyon na Rex. Nga mo man, ang isa sa mga nagpatulong siya sininga talatapan just kasi ang ining ginaligar bulalakaw Aksyon na Rex nga nagtupa sa guardhouse sang NOHS. Sa din nga guardhouse man, dira sa may Araneta, kung sa likod. Sa may Araneta ni Aksyon na Rex, nga guardhouse. Diri may araman guardhouse di good mo. Oo, galing kay diri gid diya nagtupa sa may Araneta mismo Aksyon na Rex. And pag diri yan nakuha man sang isa ka babae, I believe asawa sang gwardya na. Gwardya. Oo. Oo, asawa ni isang isa ka gwardya. After nga naglanding, nagtupa abi sa Pagtupaya, sinikunog kalayo pa mo. Oo, kung ilang taon mo aksyonaire sa mo man kalayo pa sa pagtupa. Gabaga-baga pa in short. Oo, kung ginbutang lang gani kuno nila sa may tubig bala aksyonaire sa kahit paano parang madula ang init aksyonaire sa sang ginpakita man ini sa kay Mr. Mario Amaka. Pero why pa niya, hindi ta why pa ni klaruhon ta lang, wala pa ni kundi pa daw ginakabig nga daw bulalakaw. Pero sa Monday ang meteorologist diri sa Negros Occidental amo ang ma-check sini turnover ni Mr. Mario Amaka. Correct aksyonaire no? Alauman ta by Monday maabot base bala kung ginhaboy lang na galing kay kung ginhaboy lang na kalayo ya ayan ang bato antes iaboy na ano man ang ekspresyon kahapon action Rex nga daw naglupok mo daw may naglupok sa sulod so pag lantaw nila lang may wala sa nagwa nga diwindi no no oh sa mga pelikula bla oo may ara pag gani na ya dapat kumakuha mo ni singgit ka dayon darna kay mangin darna ka yambal mo na yang Rex ang bato kaya aboy mo na sakon masinggit ko dayon na Daga lain na yung bato yung imo bato balani na yung imo ya ining bato ni actually nakita panigali nila ano ta subong Sabado sang pitsa 4 pa ni nila nakita. Yes sir. Kag kahapon Biyernes liwat nila nga ginpagwa na giday sa Ramakan Yes, aksyonaire actually sunod diri kay Mr. Mario Amaka nagtupa ini last June 4. And isa kasi man ang halos kinton anya sini Action Rex gin research sa Google and sunod sa iya nga daw kung kaangay sang isa ka meteorite Action Rex ang ining nagtupa sa sulod mismo sang NOHS sa diin sunod sa iya nga sa pag-research niya Action Rex gusto niya pagidya makasiguro kung bala ipacheck niya ini sa mga eksperto kaangay sang geologist. Kay kung lang taon tadi ang meteoroid nga ginatawag ining bulalakaw, isa ka small gamay lang ni siya nga rocky or metallic body outer space ini ang meteoroid no? Gamay lang ni siya gawa pero ini siya do dako-dako man ni sa picture niya mo na mo gini sa kadako Magani man, way pagid ko actually kita sini personal action na Rex. Pero amo ni ang mga bagay nga iga-check nila sa mga eksperto na itself. Kaangay sining geologist action na Rex nga ginalaw nila mga maalam mo naton nga mga kauturan mag-examine sini kung bala
bulalakaw ini or meteoroids ini siya. Yes, aksyon na Rex, no? So at least para ma-check gid sa mga eksperto. Actually, by Monday, I think by iyasang DNR ang magkadto kag eksperto gikan sa DNR ang mag-check diri aksyon na Rex. Kay iban pa gani diri may gakadto man sa iban pa nga lugar aksyon Rex para mapa-check it, ma-double check bala ini matuod nga bulalakaw o kung Gakadto sa din? Magkakadto pa sa ibang nga mga eksperto sa Manila, gina-check ni nila kung bala... magkadto na to, layo na to ya. Oo, layo na to ya. Kung diri lang meteorologists diri sa Negros Occidental, mag-check na guro. Oo. Kay daw kasubong sining hugis kag paglantaw man naton do amo-amo man pero hindi ta maka-confirm sini. Oo, at least by Monday mahibaluan ta kay sunod sa iya kag sunod diri kay Mr. Amaka Lauman nga gina-expect man kita no nga magkadto man dito para makakuha kita mismo maka-witness kung bala ini matuod nga bulalakaw aksyon na Rex nga paagi sa pag-checkar o kung pag-usisa mismo sa mga eksperto and in fact daw eksperto ka man sini kung makita mo ni guro kag malantaw mo ambot kung makuha mo ni. Oo, ma-check ta lang ni kung balaan ta uyat pa lang daan mabalaan mo na mo. Oy, kagang yang hugis eh. Oo. Mabalaan ta ni Action Direct mas payog gani makakita man kita. Amo nang ginambal mo na makakita man kita sa bulalakaw eh. Awa, abi ko makakita sang iban o sige. Pangyayari, ipamawat pa man na. Ayo. Tiyang ambot kon matuod na pang ino-ino pa man lang na. Depende Yes, na sa Monday kung nanong paglantaw nila sina. Kay ini dako man ang mabulig sini. Actually sunugan siya nagtupa ang swerte sa sulod sang NOHS. Kung mapamatud-an nga ini siya isagid ka matuod nga bulalakaw action Rex. Number 1, amo nang number 1, number 2 magamit man ini action na Rex sunod sa iya sa subject. Sa ano to? Sa subject o dali lang kay balikanta si Aksyon Alvin Graba sa nautod nga report niya no gikan dira sa patrol. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:53 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikanta si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action na Rex again ang pagmangop sini nga ni Mr. Amaka nga isa ini ka bagay nga matun-an man sa mga estudyante sa social science o sa science ba action na Rex sa mga science class nila magamit man ini sa mga kabataan kag iban pa nga mga proyekto mahimo paghimuon man sa nga ila sini nga eskwelahan. Kay may na research ko di ang bulalakaw bituing alpas o meteoroid no isang maliit isa kagamay nga mabato bla kag metalikong bagay o sa kalawakan bla sa kanginanta no kag ang bulalakaw nagasimpunanay lang ni kuno dahil sa dungod sang bunggoanay nga mga planeta kag iban nga mga nakasulod sa aton sining kalibutan o sa iban nga planeta no amo ning bulalakaw Aksyon Alvin. Yes, Action na Rex no. So at least kung mo magambag kita meteorite daw metallic medyo bugat man eh. Bugat man eh. Oo, ganito nga sining ni Sir Amaka to kung maigo ka sini, may tendency nga either tumba ka o kung buklan ka. Pero laban-laban gid siguro, alin nga sa babaw mo. Makon mo na, ang persaya, halin sa babaw, pakatos dalong, kundi kung sa duta, kundi bas madasig kag ang dalaga niya bala, kag ang current action na Rex, masyado baskog man, no? But anyway, ari action na Rex ang pahayag ni Mr.
Amaka. Sa Monday pa, makakadto ang geologist ng Penro sang DNR sa ako ni check nila to. Dala nila ko ng chemicals para i-check. Pero dalaban na pa ito meteorite. Kasi 1 week kong gintunaan sa Google mo. Halos kaanggid, kaparehas. Kaanggid do sa ang yung texture, ang tanang smoothness niya. Kag sa Google Pero hindi mo kuya ka-confirm, Google lang na iya. May authority, that's why mo to nagpamidya ko. Actually, 1 week na to eh. Friday pa to, June 4 pa to na notice ang Friday. Liwat na akong i-open ko, pa tinirong ko ni one day. Itulaan ko niya na before ko ni media. Tapos ang gawain nag-job daw, hindi nag-give ma-confirm mo. Ito lang patawag ko media kapon. Ano ang ginalauman ni mo by Monday, sir? Sila mismo personal makadto sa imo? Personal sila makadto sa akon by 9 o'clock Monday. Storya na kami ni Penro Edgardo Rosata. Oo. Ano ang ginalauman? Ang imong Damo pamagi, damo na siya, pwede na siyang tulaan para sa kabataan sa special science. Kung may interesado nga okay man, depende. ano ang paghangop mo? Natural man ang may mga meteor showers mo. Natural na niya, gambal na yan sa mga experience natin. Ang phenomenal nga mga meteor showers, nakatabo na saya. 100 of years, na. Tapos di madagdag na sila, okay lang niya. Luckily, kung hindi ka maigo, okay lang. Kung maigo ka, sa velocities na patay ka man mo, kasi kalayo na yung bato. Kung kasugid man nga bulalakaw, meteorite, isa sa maswerte ang NOHS. Yeah, oo, definitely. Definitely. Yan mo ng number ka. Hulog ng langit, Aksyon Alvin. Tigit, kaya sa aton sa sumulot. Kaya kung sa sagwa to, tapos lang. Hulog sang langit, Aksyon Rex. Hulog sa langit kay way sang natupan pero kung may mga estudyante patukapon siguro ambot lang kung may natupan to. Oo. Di magaling sa babaw nga lang kadako maning klase sang pagkabutang niyo. Nakita taga ni Aksyon Rex sa picture, no? Daw makabig mo man lang daw inumol man ka dako. Sobra pa si inumol daw inumol guro nimo kay dako-dako mo. Daw ang kangay sa kay Papanglikson nga inumol. Kaya kabalo ka naman daan nga isa lang ka job ni Papanglikson. Sa Lunes to i-turn over, ipatunan sa geologist to? Yes, Aksyon sa Lunes, alas 9 sang aga, na magkari sa NOHS mismo, ang geologist. Nagikan man sa Penro Aksyon Rex. Sa Penro? Oo, sa Penro. Para ma-check kung wala ini matuod nga kuha nga bulalakaw Aksyon Rex, no? Okay, siling ni pare nga na balis ganiling niya Aksyon Alvin himo na da anting-anting kuha na da. O to damo gali bisa si. Ha? Damo gali mahimo sa ni Aksyon Rex. Ang ano? Oh, mahimo na sa anting-anting. Ikaduha, mahimo swerte sa bulan. Di anting-anting ano mo na siya? Mayo ni, anting-anting ni. Anting pwede man gaon kag imnon mo sa pagpati mo lang na iya. Ay, yung mga bagay Aksyon Rex nga dapat na natin tunan. Kinanglan tunan gid sa mga eksperto niya. Kung ano ini kag din ina nagalin, no? Yes, Aksyon Rex. At least ang importante ni nga isa ka bagay kang makahatag man sa interest sa katawhan. Ang ining ginaligar bulalakaw nga nagtupa sa sulod sa NOHS Aksyon Rex. Sa dugang paginaton nga balita, actually nagaamat-amat na sa pagtipon ang pila naton nga mga kauturan nagikan man sang kilusang Mayo 1 sa Idalo man sa ang KMU Negros Aksyon Rex diri sa area sang Rizal Elementary School sa pag-aabot man of course ang pila ka mga so may dala na ranita das lama simbol. Yes, Aksyon Rex sa diri ma-assemble. Actually, kinahulat man natin subong ang pag-aabot man sa pila ka mga leaders kagang spokesperson mismo sa kilusang Mayo 1 in relation diri sa Independence Day Rally, Aksyon Rex sa ika-123 ka tuig nga pagdumdum sining
sining Independence Day Action na Rex. So adlaw sang kailwayan diri sa pungsod sang Pilipinas. So nauman tani karon Action Rex pinapakagrupo sang mga progresibo nga grupo ang magatipon sa sinikar pag magpalayag man. Way pa na sa mga organizers? So far, ari na mga pinakamang miyembro, pero ang mga organizer so far, Action Rex, ginakulat na wala pagidiri, no? Ay, ulihi pa sila yan? Gani, kaya gani Kasi may nila. ara na, dawa sila inang grupo na da? Inaling grupo man Action na Rex, galing kaya ang organizer diriya, pinakulat na, huway pa man, kabot. Kay between 12 to 1, so naumintay karon Action Ano oras ang ilang marchada? 1 o'clock ang sininga mag-sa Action Rex. 1 o'clock, tapos may programa sila or nano? Yes, ang initial Action Rex diri kay KMU spokesperson nga si Noli Rosales nga magamarcha ang ila siningahanay. Way pala si Noli Subong? May Action Rex kay... Basiaran ng guro, basiaran sa higadigad? Oo, ginapangita taman gani siya kung aride kay kung ara ka mismo sa atubang sang NOHS or rather sang Rizal Elementary School ginakayo ang Rizal Elementary School so diri gigagidya mismo gahulat ang iban sa area sang ilisang Panbala Action Rex sang eskwelahan man sa Guada. sa Guada. Pila ano oras may programa pa sa Iwato na? Ang program nila dito na Action na Rex na Sa din? FOJ. Sa Fountain of Justice? Yes, sir. Given rin sa Action na Rex sa Rizal Elementary School, mag-marcha ang sining grupo tapos maglakat padulong sa dalan sang Araneta Recta Action Rex sa FOJ. Para sa sining ilaman ng pag... Pero ano oras ang schedule nila? 1 o'clock agit Action na Rex. Matipon sila between 12 to 1 but exactly 1 o'clock magatulak ang ila sining hanay going sa FOJ. Okay. So far mga miyembro pamandi ang ari diri mga miyembro sa mga mangunguma. Aranda sila? Ari na diri Action Rex actually pipila pagid lamang kaabot, no? Mangkutas labi kundi slali na? Mangkutong tamili, kaya palapit ko sa ila, palayo man sila Action Rex. Ay, basi ko na hadlukan sila si Tsura mong dabulalakaw kang daan? Tsura pa lang daan diri, Mambal na, daw militar ni. Daw militar ni. Mambal yan Magaling ka report kaya Oo, gani man, kaya report niya i-check Ito ni hindi mo na guro malagyo, guro simo may aridi kagina na istorya taman iban gikan man sa syudad sa Bago o nakatansel. Di pa ka mga barangay halin? Di pa ka mga banu? Sige, pabayan talang sila. Ano sila? Na hadlok kung palapitan mo. Araw-araw magambal ka pa kuwan lang kamukunding ka mo nagalin. Gani. Pero kung mga leaders nila ang pahambalon, hindi mas mayo ni. Tingnan na ulihi pa ng mga leader nila. Kabalo ka naman mga, mo, yung mga VIP. Ba, VIP? Amo na ning kapigaduhon, di pa VIP ka pa? Oo. Dapat kung ikaw daga panguna, kag ikaw ang organizer, sang rallying ina, una ka pa da sa manugrally. Supposed to be. Kay para maplastar mo na sila, nga amo niyo, pasunod ta, makadto ta sa amo ni, maprogram ta dahil makadali, kag maglarga naman daw amo na bla. Oo, amo ni ang gina-expect. Ilas 12 na pasado. 12 na pasado. Ila sining leader daw ay paman pakita. But anyway, tagaan to pagid sang pila pa ka minuto, no? At least para makabalo man ta. Basi wala man to. Purpose. Oo. Basi wala man, pero dayon man. Dayon man ni Action Rex, no? Kaya ari man diri galing kay ginisip ko din sa ila sa karon Action Rex. Ginano? Sila sobra na pulo, mga 12 pa lang sila nga diri. Diri kili sa may hub bala, library hub. Basi kung hindi na iya sila yung manugrali na.
sila ni kaya mo nung itsura sa Marilyn. Bororo, may ngalan. Itsura pa lang na, klaro mo na. Kung may ngalan, ang bayo nila nga kami marali, kundi identify sila. Pero kung wala ngalan, galing iti. At least kung upod mo sila. O sige, kinautod si Aksyon Alvin Graba. Dugsing lang ni namo na. Kaya ginapaabot namon subong ang mga mag-arali, way padira sa assembly point nila sa Dalan Rizal, no? Sa Dalan Aranita, sa Eskulahan Blasang Rizal das Tubang. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex, no? Ulat-ulat ang taban na. Pila ka minuto ba si Dugay-Dugay? Ari naman diriya si Mr. Noli Rosales, kagang iban pa ng mga miyembro sa mga progresibo nga grupo nga magapalayag sang ila sining mga mensahe man, of course, in relation sa ika-123 anyos ng adlaw sang kahilwayan. Rekta diri sa Rizal Elementary School with Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrolo na palang tong imbukada sa aton sining balitaan. Ti parte sa alids nga bulalakaw, ipa-check pa na sa geologist sa Monday ni Mr. Amaka, ng principal sang INOHS. Kung ano gidi na nga butang nga nagtupa dira sa gate mismo sang among eskulahan. Sige, ayos, kantuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon. Masailo kita sa Bacolod City Government Center. But before sina, ang balita ni Aksyon Alvin Graba nga inyo nabatian, builog nga ginadulong sang MVIC Bacolod is sa mga kaaksyon ta, Santon Plaza, Balsop, Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombora. Councilor Archie Baribar, angot sa isyu sang Seneco na talana sining igasumiter sa konseho para sa nagakaigo nga pag-akto. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Aksyon Rex antes ang aton sining report unahon ko lang niya na sa kabriking niya si sa programo. Bago lang gid few minutes na interview naton si Vice Mayor Elcida Familiaran kag iyagin palayag Aksyon Rex nga ang pagtaas ng COVID-19 cases karon nga adlaw doble ang sa kahapon nga mga record. Meaning kahapon 280 plus blamuti nagdubli subong? Ila ang alamaton pa lang ang pagtaas kuno portigit sining adlaw.
Uy, di na naghalalin niya. Ambot, kay sila niya, basta 200 plus man sila adlaw mo. Hindi kin man sila magtaasay, pero sila niya party pag hindi ang mga positive tag may mo madugangan pa ni sa mga adlaw. Amo na yung rason nga si Mayor Bing mapatawag meeting karon kuno ni sa ila ho. Ay, gali ka? Oo, kay- Taas giguro ang kaso karon nga adlaw. Gali kay karon pa rin sapon magwaya sa DOH report mo. Amo na, Aksyon Rex, magkagisiling ni Vice Mayor Elsid, siling niya amo na ganing ginabalantayan, takay kabalo ka. Kaya yung mga nagahimo, sinisang desisyon nasyonal mo, kung ano ang quarantine status ng isa ka lugar, especially kung may arasang increases nga nagaluntad o nagakatabo sa pagtaas ang kaso sa COVID-19. Ari ba ang confirmation na Nex ni Vice Mayor Elsid Familiaran nga mo man ang local chairman sa IETF sa Bacolod. Very scary, no? Allow me to report to you in advance. Pero karon ni siya magwa sa gabi. Mayara kita 245 cases today. Double na. Double ng the other sang mga previous day. That I do not know. Kaya ang atong quarantine status monthly ni. But every 2 weeks naga-meeting sila. In fact, may meeting karon si Mayor ng call tungod sa kadasig na saka. Hindi man ta kapagusto siyang aton measures. So, we don't want to na mag-saka yung aton status ng apektadong ekonomiya. Ano ang reason gisiningin? Ano por tingin nga pagtaas, Vice? Number one gida is complacency. No, kung bala inang daw confident ka bala na wala na COVID. So, dira kita na we fail sa sinang aspeto. Plus, ang kami pa naman na nitara. Pila gani itong ambal ito? Subong adlaw? 245. 3? 245. Kay kahapon, 166 mo. 166 kahapon. Subong karon pa sapon, actually magwa ni 245 plus, no? And 60 lang kapon yung Negros Occidental. Ambot ang Negros kung masakat, nagdoble. Karon nga adlaw Bacolod, do? Ano ganit, sila nga kibot ka ni Kuhay lain na naging question natin sa Yabla sila nga dati mo naging walang ginugay ng interview ko sa sila nga mo nang isa sa ngori ko kay kabalo ka naman na diba si Blagolpiada National ITF may mo ang pamangkot di sa ngalos kalabanan ining na-record nila ni nga mga positive ni nag-ari na ni sa ospital o mga asymptomatic lang ni nga ara lang sa puluyan nila. Kung ini Aksyon Rex bagulan ni nagawa nga record kuluwaon pa niya inug-extract pa sa palay nila. Ano man. Kaya ang record na mag-abot na di sa Bacolod, sa ila, amo na sa Aksyon Rex ang basihan sa kuluwaon sa extraction team. Ay posible nagligad pa ni ginkuha ang ila swab sample pag amo na nga sa DOH karon pa niya magawa ang record nila. Sila yung may ara na amo na ning i-forward nila sa extraction team kaya i-forward man sa mga barangay nga amo na matungay ko nila to sa nagligad nga mga inadlaw to naglaton-laton naman to kay way pamagwang resulta mo naguluwa na. Amo nang lain. Ti laton-laton festival ni magamos ni. Amo nang lain nga kinahanglan kon kapin pag nagapaswab kag may mga sintomas kay hindi lang na halaklagaw so kung kay mga delikado magamo ni ilaligan ay magtaas pag magtimbok. Di ba si Blang National ITF kag si Presidente Gong lang magambal siya ba Bacolod alay kung na ito isa lang ka simana ho. Wala lay movement tapos naman kita si Aksyon Rex. Anong ka man isa sa mga bagugid na balita nga naggawa karon yang aga or karon na udto lang kay Vice Mayor Elsid Familiaran nga timay meeting man sila gilayon karon na upod kay Mayor kag sa EOC kag kung paano ma-address ini nga sa isang concern. Now sa balita naton upod kay Councilor Archie Maribar nga mo ni siya ang committee chairman ng energy nga nagpatigayon sa hearing bala nagigad nga adlaw angot sa isyu sang Senate Court sila nga ang matabo sini i-submit ko nga kon committee report para sa pag-discuss na sang miyembro sang konseho sang bilog nga konseho dira sa Bacolod City kay ano pili Aksyon Rex sa kontrata malang
luyag sudlan sa Seneco, especially kay di manog kuan na mo, manog expire na ang sa keep ko sa alcohol. Pero personally, para iya kay Councilor Archie Baribar, sila nga tinga kung nandri personal nga paglantal, kinawag ti proteksyonan ta, kag dapat ang mangibabaw sa sining sa isang transaksyon ang makabulig na po hatag proteksyon kag makahatag kayuhan para sa interes sa mga konsumidor. Yari ang palayag ni Councilor Attorney Archie Baribar. Mahimo ako sa committee report and then ipasulod sa sanggunian and then ma-discuss liwat ang resolution yung ginapropose ni Konsehal Gamboa. Ang tanan nga daw stakeholders, okay naman to. Ang way lang ditong keep ko sa alkone kay whether 3 pesos or whether 5 pesos, ilaman mo. Kung isipon mo mathematically, you cannot dispute nga mas lubo ang 3.3 pesos and 29 centavos ang sa pihak nga 5 and 42, no? Kung galing kay may mga special consideration ka, no? If I may borrow the words of former Governor Lito Coscolluela, Seneco is being forced to take a bitter pill nga magkuhaan na isa sang 5.42 for 1 year. Samtang nagadiskusyon pa sila kung bala ma-challenge ini sang Seneco ang ginapropose ang TP back nga mo ang 3.29 centavos sa coal fuel. Ang mga sunay sa pagkas ang palayag ni Councilor Attorney Archie Baribar, diskusyonan man sa bayan sa Council ano tani resolution naging naduso ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Ang kaaksyon nyo, aksyon at tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:17. Salamat kid Aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iduhantang balita sa Kapitolyo Provincial, si Aksyon na Brian Morden. Agot sa sining Governor Lacson, may mensahe sa Negrosanon sining Independence Day, mga kaksyon, plus sining non-essential travelers, so hindi ba mga essential yan? Halin sa iban nga probinsya, striktohon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Report gikan sa Kapitolyo, pod kay Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? Ginatamyaw gina ni Governor Eugenio Silacson ang provincial governor diri sa Negros Occidental sang malipayon kag maayo kapag sa ulog anibersaryo sining ika-123 nga independensya sang pusod Pilipinas. Aksyon Rexa. Pero sila activity diri sa Capitol, no? Ay sila aktibidad subong adlaw Aksyon Rex. Oo, kumpara sa Bacolod na may ara sang pagtililipon kaina sa pag-intindi naton sini may koneksyon gyapon sa protocol nga ginatawag Action Rex. Okay, kahapon nag-meeting sila mo with mayors, pero karonan ko nung kaundan gid. Ang mensahe ni Lacson sa Negrosanon, ang ining Independence Day nga ini pagsaludo kag paghatag sang importansya sa mga baganihan sa sadtong 1898 no agin proklama ang kahilwayan sang Pilipinas gikan sa mga Espanyol. Pero sa iya na angko na gid man to ng kalayaan, pero subong ang katabo sa aton sila nga palibot do kaangay lang sang nagapakig-away kita gihapon sa mga tawo sa mga Espanyol sang uda. Sa galing ang kinalain subong kay ang kontra hindi makitaan. Gidato mo diri ni Lacson amo iya ang COVID-19 disease nga gina-experience siya subong sang bugos nga kalibutan. Gani ang pangabay ni Lacson sa sining adlaw sang Independence Day sunod siya mapakig-away kita tanan-tanan gamiton ta mga hinganiban kaangay sang face mask, kaangay sang face shield, ang protocol gid nga standards ang aton sa nga Department of Health kag
IATF para ma-encontro tama ining nasambit iyang virus kag magdaog kita sa palaabuton. Amo ning mensahe ni Lacson sining nasambit iyang Independence Day. Of course, we remember our forefathers before who fought for our independence from the Spanish time, the American time, of course, the world famous people power. But right now we continue to face the and the COVID-19 pandemic. We don't need bullets here. What we need is just cooperation and determination to fight this COVID-19. We are just being told to follow minimum health standards, face masks, face shield, distancing, proper hygiene, and vaccine. So this is how to battle this war. We're battling an enemy that we do not see. So we just have to be cooperative and do our share in battling this pandemic. Amo nang palayag ni Lacson siya pinagka-mabulig subong sang Pilipinhon, Negrosanon, amo ang pagkooperar sa pag-away kontra sining si COVID-19 Aksyon Rexa. Samtang ginulayhon ta na lang pamangkot man pero ang resulta gid kahapon sa iya sining virtual meeting with the mayors diri sa probinsya sang Negros Occidental. So kay Lacson ang pinaka-significante dito nga liwat nga ipatuman ang striktong protocol sa mga borders halin sa tiyak nga probinsya which is amoy ni ang Oriental Negros. So kay Lacson ginilusugtan sa tanan ng mga alkalde diri sa Negros Occidental na magpahamtang liwat sang borders na naman sa mga boundaries sa mga lugar like Canlaon to Valle Hermoso, ang San Carlos to Valle Hermoso, kag ang Kawankalan to Mabinay area. Kag kung ikaw nga taga Negros Oriental nga matagtulan diri sa Negros Occidental kag Malagaw, makaon, maligo or ilang hindi gid importante, hindi kagid iya pagpasudlon di anay Aksyon Rexa. Ang suli nga makasulod diri sa aton ang mga essentials gid lamang, mga importante nga mga tawo ay importante nga kinahanglanon, most likely tinang may connection gid sa katabo subong ang ila sila nga pagdupadulong diri delivery sa abi agad nga mas masigurado ang sitwasyon karon sang Negros Occidental. Saan ni masugod Aksyon Brigag? Saan ni matapos ni? Waay pa Aksyon Rex kay ginabalay pa subong ang executive order sa iya sining opisina. Isahon na lang sa Bugos nga Negros Occidental kag ang mga alkalde Tiway pa ni mapagwa ang formal yan nga kuan saan pa ni magwa man? Yung Aksyon Rex sa ginabalay pa lang order ana dira basta gina-set up na lang gid ang oras, ang date, kag pila ka adlaw ini amo na ang ila sining ginaplastar sa sining mga tinion, no? So amo pala nang ayo ni Lacson angot sini kay pinahibaluan Aksyon Rex ang recently gid lamang nagpagwa ang ato lang rate blast ang COVID-19 disease or infectious bala nga ang Dumaguete ika-4 ang Dumaguete ika-number 1 gid sa may pinakadamo nga growth rate kung COVID-19 ang paghambalan sa mga kasyudaran sa bugos nga Pilipinas. So ini nga tikang kabahin didto kag plus pagid nga nagasaka panaog man ang numero sang kaso ni COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Magluwas sining borders nga ini nga stricto sa mga atong sining palibot sa Negros, gina-plastar man subong ang pagpasara temporaryo sa tanan nga mga beach resorts sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa Hunyo 24. Amo ning San Juan Bautista palaligo ini mo kapiestahan. So isara ang tanan nga mga resorts
hindi lang kay isa ka adlaw, most probably masig duha or tatlo pagid ka adlaw. Amo lang gina-plastad nila karon para sa gihapon na prevention sa pagsaka sa numero ni COVID-19 diri sa Negros Occidental Aksyon Rexa. Sa masunod nga mga sinimana, posible magwa na gid ini nga executive order kay hatagan man sang hatagan man sang clearance, hatagan sang mga inadlaw nga makapreparar ang mga utod natin antes ipatuman ini nasambit iyang executive order. Pero ang mga esensyalya pwede akalusot pa oriental, no? Awal problema basta essential. Basta may papilis lang siguro Basta may pakita ka na wagid problema. Kaya may nagapamangkot ding ari man sa Bacolod mapa-oriental mo ti may rotabla kada adlaw man? Yes, Action Rex. Ang oriental, so far, why man sila yung sang protocol dito subong. Kita man ang diri ang amor sini abi nga plano. Ang pagpagawa, wagid problema. Ang pagpabalik sa Negros, dapat mapapilis din sila nga ipakita. Nga essential sila. Amo malang na Action Rex. Ari si Galakson, agat siya. To impose some restrictions. This is also reply to the request of the medical society. It will not be 100%, no? In request nila. But we feel that what we decided on yesterday is enough not to combat the present status of COVID. Kung na to, no, ang borders, ang Oriental Negros, and Negros Occidental, and then others is atong San Juan de Bautista, no? Kung wala pinaka-significant. Yes. The borders between Oriental and Occidental, we feel that the airport naman will protect them, no? Because we declare a negative RT-PCR or they can swap upon entry, no? So, ang sa lang din, sa border lang din between Oriental and Occidental. And yes, ang celebration of Feast of San Juan, all the mayors agreed na we will close our respective resorts, no? Not only for one day, maybe 3 days na siya. Okay. Para again, no? Hindi natin makontrol ang tao, we cannot control ang number of people that we go out and celebrate because this is a tradition, this is a part of our culture already. Action Rex ang palayag ni Gov. Lacson, nag-mention to siyang swab test upon entry. Sa mga tao, to yung magpauli gidiri sa Negros Occidental nga hindi na magbalik abi sa Oriental. Amo niya, dapat may swab test gidya. Pero, kung taga-Oriental ka nga malagaw ka lang gidya sa mga resorts man natin, diri kag mga tourist attraction natin, hindi lang anay. Based sa sunini siya nga pagpalayag sa atin, kag ini, ikarga, ini tarantanan sa executive order na ipapagwa maybe sa masunod na nga inadlaw Action Rex. I-check naman karon kung malambot pa ang alkalde sa San Carlos. I-kwan ko lang i-confirm ko lang kay positive si Juan. Mayor Negostilo. Oo. Di subong isolation siya, na-isolate siya. Action Rex. Check naman karon ang sa Don Salvador. Kaya may nagpalasitive man maybe sa grasong gintapigayon man nga additional nga pag-swab test sa mga tao to sa may Proc Super L. Kaya kahapon to nagguang ilas ning ang resulta mo? Yes, Action Rex into Trail. Cedric ka mga ployan, pikta-pikta. Sige mo, sining nag-positive dira sa nasalit nga area. Balita, Kapitolyo, Action Brian Model nag-report una sa Balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang mga kaaksyon ha. Dugangan tayo ng mga balita pagkatapos lamang sini. Ang Joy 1050 Pack, hasta 15 na swak. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa
serbisyo. Pabalik kita diri sa ato sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:30 na nga oras sa mga kaaksyon ta daligid lang Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graban, no? Balita sa Nokpo kag sa BCPO may tisi anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Banat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang Ayos. Sige, daligid lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Michael John P. Season, may lang pagpamati. Great lang happy golden birthday sa kay Victorio Daddy Pok Hison sa Dika Homes, Barangay Kabug, kay Rinan Pangantihon sa Carmona, dira sa Corundal, South Cotabato. May lang pagpamati alin sa Chato Ilisi Paranaque, no? Ayos sa kay Lunila Tarosan, may lang pagpamati sa Gatuslao San Sebastian, no? May lang pag-monitor. Jenny Solgon, may lang pagpamati sa iyang lula kay Heidi Kugin, happy birthday today, no? Sige, happy birthday kay Lula Heidi Kugin.
Ayos. Barrio Garay, dira sa barangay di Pandanon, DSB. Mayong aga lang. Mayong udto. Okay, sige. Din pagid, no? Kay Kagawad Imbong Jo Campo, may lang pamati Kagawad. Kay Chofilo Espanyola, pamati dira sa Tagda Zone 3 Hinigaran, no? And kay daligi lang, no? Ida Hifes, kay Ida Hifes dira listening from watching and listening sa Pontevedra, no? Gigoval, may lang pamati dira sa Pro 4 Barangay Cubay, La Carlota. Kay Gigoval. Annabel Garcia, gamon ito dira sa Barangay Tangob. Thank you so much, Annabel, no? Annabel Garcia, no? Kay John Seron, Joy Seron, may lang pamati, Velocity 4, salamat lang, gamay lang. Aksyon Rex, Basi Signman. Ayos, kay Joy Seron, Rinido Aldia, Sir, ano na diya sa hinubaan ang nosiko, patay sindis ang kagabi, nag-burn out 5 ka segundo, siga naman tapos ininga udto. Ano man nga pangguba gamit? Sino makasolba naman? Basin GCP nang gabran out na da. Baluka ang GCP pero may man gabran out diris bakulod mo. Pangguba gidya tanan eh. Sige i-follow up ta lang na. Tawag ilang nusiko ninyo da Rinido Aldea. Alex dahil dira sa Aksyon Rex, tanias ko kung magpuli ko mabinay, dili na ko ma-quarantine from Bacolod. Hindi naman siguro. Kung makalusot ka mabinay, ito makalusot naman. Why naman sang quarantine, Jolly C, may lang pamati, Jolly C. Arnold Bidayo, Aksyon Rex, Bulalakaw, kita na ko na daw pikak. Nga pispis gasigang iya tiil basi iya na kapanday na no. Sige. Ronnie Mananghaya sa Pope Saudi Arabia. May lang pamati Ronnie Mananghaya, no? Sige kay Edwin Pinida, may lang pamati Edwin Pinida. Kay George Gargasiran, may lang pamati. Agud nun naksurek sa tanan na bato, amuna ang pinakamayo. George Gargasiran, no? Thank you, good sir George, Jenny Solgon, hello, Aksurex, mayo udto ba mayo tani kun ang ina nga bulalakaw mahimo madamo nga maniba. Gani man Jay, no? Thank you so much, good Jenna. Kay Dan de los Santos, Manje Arniho, may lang pamati sa inyo dra, no? Panoy Pinida, pwede mo ko mabuligan, ma'am. Ano ning ila ni man? Nga ginhimo na dinilay, ay, sus. Kay Humalumina, may lang pamati, Humalumina. Dali gid lang Christine Minies Villalobos, may lang pamati sa Pandanon DSB. Torres Alex, Aksyon Rex, paano nila mahambal nga bulalakaw dapat pa-check na sa maalam. Gani man sir, no? Sa Monday to sir. Ayos. Kay Joy Sharon nga pamati kami dia. Galagabong gid Armand Aligin. Amune. Sige Thank you gid. Ayos. Diri sa idalom nga portion. Be malantaw to diyan na ya. Kung mayari pa, Liberty Binitin Obaldo dra sa East Homes 4 Mansilingan. May lang pamati Liberty Binitin Obaldo. Kay Lilia Taton dra sa Gardenville, Tangob, may lang pamati, no? Si Alex Montesa may papas pa, pamilya Lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, kag pamilya Pasyulan sang Kalong-Kalong Airport. Salamat, gid. Thank you, gid. Ano naman yung mo yung mensahe mo yung Raymond Ligaspi Pinida nagkaladula ding iban ding mga message do kay Dre kaya imo ga message ayos kay Sugar Spices Alba Honeybee, good afternoon Sir Rex, shout out lang da sa taga Quadrips. Thank you gid taga Quadrips da may lang pag-monitor halin sa kay Sugar Spices Alba Honeybee. Gian Resisyo, salamat gid Gian.
Okay. Ayos. Sige. Karon naman ang iba na, mahina ang kalaban, daligid lang, standby, mga kaaksyon, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipag
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:48 na nga oras, 12:48 na karon sa hapon hingadlan sang sambayanan ang ila sining nga mangin kandidato mga kaaksyon, no? Karon sa hapon amot ko na no oras ni basta ingadlan nila within this day mo ang ila sining mangin standard bearer sa palabuton nga eleksyon mga kaaksyon. Ang taon-taon sinong pilion nila sini kay daw si Vice President Lini Robredo ang ginasigahom nga amo ang ila sini nga itibong. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa 64 anyos nga amay nakuhaan sang mataas nga kalibre sang armas lutang sa syudad sang Victorias. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Arcano ining 64 anyos nga amahit matapos na nag-iskandalo kag nakuhaan pa sang armas last 10:30 antak na kagabi sa relocation site barangay Bayanti 1 sa siyudad sang Victorias. Ang nagkalnadapan di Aksyon Rex ging kilala kay Manuel Salazar, presidente sang among lugar. Nausuno diri kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sa Victoria City PNP. Ining ginaligar si Salazar Aksyon Rex, ginaligar nga nakainom, in short daw hubog bala Aksyon Rex, kag nagmaoy, ginpahog ang sila ka mga pumulyo even ang iya sini nga bata nga si Brimstone Brian Salazar, 29 anyos. Now, dugang pag-isiri Aksyon Rex, mismo ang iya sini nga bata nga 29 anyos na nagpalapit na mismo sa polis kaya nangayon sang Bulig sa sa aligasyon nga gintayaan siya sang armas ang iya mismo amay. Rason nga sa pag-responder sa mga kapulisan kagabi ni gilayon nga inisyaan nga gindakop kag nakuha gid Aksyon Rex sa suspect ang isa ka caliber 45 Aksyon Rex. In fact, caliber 45 Colt government model ni siya Aksyon Rex mo. Hindi na siya nagkuha, ya?
amo ni karon ang ginausisa sa mga kapulisan. Government model? Yes. Government model. Ginausisa ni karon sa mga kapulisan. Din kay Corpus Actionarex nga i-check nila sa iban pa nga mga otoridad basin balang nga may miyembro ini sang Philippine Army o kunano o kung nga aga usar siya sini di inihalin amo ni mga bagay nga ginausisa karon Actionarex. Wala man sang dokumento nga ginpakita ang ining persona matapos na dakpan nga nagahupos sang caliber 45. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. This time, nag-request naman kami sa firearms certification whether itong si Manuel Salazar license owner. Kasi kagabi nga, nakulihan natin siya ng isang caliber 45. So, chinecheck pa natin whether license siya or not. Paano na bingo ining subject, sir? Actually, na nag-complain sa atin dito is yung other than yung anak niya. Na gagano daw siya na gagano ng baril tinetrete na babarilin sila. So, pumunta sa opisina natin kagabi ang kanyang anak. So, immediately, together ng mga operatives at saka ng ating alert team, nagpunta tayo sa area. Kita nga natin siya. Hindi niya napansin kasi sa likod kami dumaan. Napansin niya na lang nung nasa kabila na kami. Wala na siyang magaw. Ano bang background nito ni Salazar, sir? Actually, wala naman Hindi naman po ganun ka yun yung tinatanong namin kagabi pa sa kanya. Pero medyo hindi siya sumasagot sa atin. Medyo timid siya. Pagkano tatanong tayo. Saan niya nakuha itong baril na to? So, hindi siya nasasalita sa atin. Kasi medyo nakainom pa ito kagabi. Pero sabi ko, anong nangyari dito is kaso na dito para sa'yo. Actionarex ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Nag-aamat-ama ang sitwasyon sa buong diri sa pilit sa Rizal Elementary School Actionarex. Nag-aamat-amat na damo ang pinaka mga miyembro sa progresibo nga grupo. Exactly alauna Actionarex magalakat ang mga grupo gikan diri sa area sa Rizal Elementary School pakadto sa Fountain of Justice. Why padagyapo ng mga leaders na? Arena Actionarex, si Sir Ireneo Longinos, ang spokesperson sa bagong alyansang Makabayan. Ari naman diriya nag-abot ang pinaka mga leaders pa sa KMU, KMP kaga-iban pa. No? Si Sir Ireneo Longinos, Sir, anong pinaka tinutuyo sang inyong hanay sa patigayon sining Independence Day rally, sir? Yes, sa subong adlaw, Hunyo 12, Independence Day, Mga din, ang bagong alyansang Makabayan, tupod sa mga membro sa organisasyon, magkapatigayon sa subong sang isa ka march rally, angot sa sining selebrasyon, Ang ining aksyon namon, bitbit namon ang isyu may kangtanan sa imbasyon sa China sa West Philippine Sea. Masa mo ng pinaka issue nga ginabitbit namon bangod para sa pumuluyo, ang imbasyon sa China hindi lang sa kadagatan sa Pilipinas, hindi lang sa kadutaan kag sa mga programa, kundi pati sa Malacanang, na imbasyon na sa China, So isa na ginapamatokan naton bangod nag-bayular ini sa malabaran nga kinamatarong pagsubirin niya sa aton kungsod, mabaskog ang gustong tinto sa pumuluyo sa nanginatitsod ni Presidente Duterte sining hindi niya paghatag sa importansya nga pangapinan ang aton kungsod batok sa invasyon sa China. Yes. Ang pinaka-proper karon sa programa dito na kamo mismo mahambal man sa FOJ, sir. Yes, may programa kami dito sa may Fountain of Justice. Magpahayag dito ang mga sektoral organisasyon sang ilay ang panindugan, ang sining issue sa West Philippine Sea, sa Pungsod, Pilipinas. Sige, sir. Sir, thank you, sir. Sinong mahambal sa adra?
Sino mahambal karon, sir? Sila Sir Noli, mahambal man? Yes, bali ang mga speaker na mo, no, karon sa dito sa Content Justice, ang chairperson sang pamalakayan, sang Ligo Filipino Students, sang Pilo sang Mayo, no, pag sang kalitunan ng gamayang mahihirap. Sige sir, thank you sir. Aksyon Rex, no, si Sir Erenio Loginos, that is in relation Amo lang na dang part, halin lang na sa South Tanan? Ang ibang Aksyon Rex halin sa North man, kay Ariman so Diri dra ang tanan Nara. nagtingob? Oo, nagtingob man sila diri Aksyon Rex. Kita naman ang spokesperson man sa Northern Negros Human Rights Advocate. Sino lang sa Narada? Ari diri si Sir Ray, ang gahambal pa subong diri sa speaker man Aksyon Rex. Sa din may hambal-hambal na? May jeep man diri balang amon may mga speaker. Basi kung makuhaan to sa Northern Negros? Aksyon Rex no, basin makakuha man kita. Try ta lang kay ka-istorya pa sila diri subong Aksyon Rex, no? Sige lang, base makakuha pa kita dugang mga information na diri kag pila ka mga bagay nga pwede paghahambalan man Aksyon Rex, granting nga dugay-dugay magatulak na ang ining grupo Aksyon Rex, no? So, Rex na diri sa area sa Rizal Elementary School, winaksyon kapang Dixon Tahom ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol direktadra sa Tubangsang Rizal Elementary School, mga kaaksyon. Life extension na vitamin D3 anayhon nagasuplemento sang vitamin D para sa ikayong lawas naton, mga kaaksyon. No? Nagapabakod sa aton sini nga mga katulanan kag ang immune system ta ginabuligan yaman because ang life extension na vitamin D3 naga-maintain man ni sa healthy blood pressure nato, no? Life extension na vitamin D3, ang calcium sini naga-contributes man sa normal muscle functions, kag ang vitamin D isa lang diri nagapanormal sa absorption, utilization and sa sang kagahon nga nakabunggo dra sa area sang Barangay Alihis, patay gining isa ka senior citizen, so nga binungguan niya sini, mga kaaksyon. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex, Kantong, congratulations to you, no? Naaman? Ati, ara na mo. Ayo di purma. Silingkugid daw. Thank you gida. At least may sapin-sapin ka na sa imo duha kadlaw, no? Oh, laban eh. Nga pagkadula sa Aksyon Radio, pagkatapos ang programo, kag sa Lunes pagbalik, balik naman kita sa kanding. Ayo di purma. Silingkugid daw. Ang pagbalik sa kanding ang mga importante. Aksyon Rex, no? Balik ta sa kanding. Sa Lunes, Lunes naman. Sa Lunes gani, mabalik naman kita sa kanding. Sige lang, may pizza 15 pa. Ay, oo, gali, no? Gali kasi bagay ito naman. Galing ti. Garikta naman na kay General eh. Kagluwas na. Garikta pag sa General Changi eh. Oh, yes. Purma. Garikta na kay General Nona Magpano.
Why tada iya mimo? Why tada mimo? No, bisan ikaw guro why tada mimo? rekta, no? Rekta na iya sa... Napatina na. Basta 15-30 ba yes, may kurit na Aksyon Rex, no? Hindi na matago, no? Hindi na iya matago, hindi na manigar mo. Hindi na manigar Aksyon Rex, no? Kapag pagkulang ibong card ara sa Commander-in-Chief. Sa Commander-in-Chief, wala gina iya. Why ka na movement why ka, no? Why ka na movement? Why ka maghihuon mo? Tamimi. Ayun, di purma. Gusto ka lang mag-ipos-ipos na. Ipos ka lang kag ang imo na lang best remedy Aksyon Rex. Pagkasiling kita nga, why kita da. Amo gid na da. Wala mo why kita da, kada walang alang gito. So, ikaw ba mapayon si Aksyon Rex mo? Damo-ubo man ko sa ubra mo ba? Pero mo kayo man ang realidad, Aksyon Rex mo. Basta gani 15-30, rekta na sa Commander-in-Chief, no? Laban. Why ka na damay mo, Ito damay mo sa Commander-in-Chief, no? Pero sa... Kaya ikaw ya PNP Chief Kantong ka lang, magpano di ang may diversion ng Presidente. Uy, kagidlay mo. Ang Commander-in-Chief ang may final say, no? Laban. Ikaw ya Chief PNP ka lang. Anong order sa Commander-in-Chief di masunudan tayo? Laban Hindi Black si Rex? Laban, gid, laban. Okay. Mayroon gid na pagpamati kay Torres Alex Diraho. Sino na? Si Torres Alex. Sabi ko si Alex Montesa. Alex Torres, si Alex Montesa. Nabatuara lang sa monitor ya. Sa Purok Laurel, Mansilingan. Hindi tayo magbali pala si Engineer Marlon Posisyon. Si Engineer Marlon Posisyon. Alangila, no? Oo, tawa ito kag bugnaw ginatong lugar ya subong. Gaulan-ulan, no? Oo. Gafag-fag na to sa babaw. Bulubog na. Tapos siya, ito ko may mga brandy ka bla? May? Brandy. Branding nga? Branding ilim nun abi ko branding nga soft drink. Ayun, di purma. Hindi mo. Brandy ng imo yan. May brandy, kabi ka may kulokin nila kato sa banoka ni Engineer Marlon Posisyon. Ay, sus, do pensionado ka, no? Saan naman sa makapanghagad? Anytime na sa Aksyon Rex, anytime i-schedule talang a day before. Para makapreparar to siya ka makapatumba sa baka kakanting, no? Tumbahon gid tapos pabangunon. Ayun, di purma. Amo na ng tirada, Aksyon Rex, no? Amo sa ni Engineer Arthur Normandi mo. Gani man. Magsiling kasi nga, Engineer, matipon-tipon kita. Kag mag-ilo-ulo istoryahan ay. Masilin na si Engineer Arthur Normandi nga, okay pare. Call. Amo nang nami ang call. Name it. Name it. Anay bede. Ayun, di purma. Hindi mayo. Amo na yung mga engineer magkuhan mo, mag-wasri puder bla. Gani man. Name it, anay habit. Kaya ni Batusin da, good morning lang ay ni. Ay ni Batusin. Kanami sa yung pilido na Batusin. Ano? Ay mi Batusin? Ay may Batusin, Basi Batusan, hindi. Hindi Batusin niya. Batusin, siya siyang Batwind. Sila niya. Ay, hindi ko lang pagsumpunan na. Shout out lang kay Mr. Tunalf Santos nga nagkakalingnaw gid pamati samtang galuto damog kuno sang baboy nila. Tunalf Santos. Ang damog sang baboy luto amayo, no? Basi masarap yung damog. Ayun, di purma. Kakaunon ka sang baboy, no? Kasi masalaan ka damog lang. Damog mag-aong ka sang tunalf sang baboy, no? Nga ginalutuan mo sang damog. Philip Libuon, malang pagpamati, over the counter every 15:30 para may ara kamoda. Gani man. Ay, di na pwede under the counter. Under the counter. Rekta na yung amon nga na card Aksyon Rex, no? Ang card wala. Why na ganing card? Ang card wala na sa among posisyon, no? Why na 15 Why na sa posisyon namon ang card, no? So hindi na kami ka under the table, no? Over the table na lang. Ayun, di purma. Paring Joseph Chowa Sir Joseph Chowa, malang pagpamati Rasa. Okay, si Manuel ko da. Sa Silay City. Silay City, mo ulan tin namin giniplo pangapi, no? Nami to. Mo ni nga ulan nga galom-galom mo. Ka namin turn gini, no? Tapos lang magkahutik nga coffee ta sa GNG. GNG coffee the best, no? Where you are in there. Ayun, di purma.
Kinanglan na mo lang ni nga oraso kay kung magaro gabi na daw. Daw mayon may pakuribong sa balay ba. Away na chance magwala pag ko ulan na way na. Way na. Sama ni nga chimpo pwede na no. Sugdan ta na inom. Daw maubo man ko ba? Daw mas lamukan man ko eh. Kaya para hindi ta ma-chance ang korpyo no. Ang importante da ang korpyo ay hindi ta maptan no kag of course social distancing ang pinaka-importante dira Action Rex no. Kay Joan Mill dira sa Manslingan, good PM lang Joan Mill, no? Oo. May lang ang pagpamatig kay Loe Himotia dira sa Linawon, Kawayan. Okay. Ano ning latest ning binungguan ning? Ating latest nito, way gini makilala gyapon ang driver, way pasang surrender filler nga nabaton na. Si Police Captain Elmer Bonilla ang mapisang hepe sang station number 7 ay halip ni kainas ang kagahon hasta kainas ang agang ulat nila. Ginapaksyonan gali ang tag-iya sang nakabunggo niyo kay nabili ng imong ano na magtawag sila cover bla? Hindi, ang iya bumper gito aksurek siya. Bumper kung cover sa guma? Bumper gito sa tubangan na blang may ngalan Toyota. Amo to nga kilala nga Toyota sedan. Kaya ang debris sa bumper yan nabilis dalan. Amo to nga sedan gali. Toyota sedan. Dali ka piyo kon auto kon SUV. Ati auto na laban? Ati laban naguro auto accessories. Ay motor na tumaling imo ya? Karusa to yan. Ay, di purma. Karusa Toyota. Mayara na sila. Away na sila ya. Sa umal. Buisit. Karusa. Sanay ka ba? Kunin, Toyota sedan eh. Amo nang libre nga nabili sa dalan mo. Amo nang natipay ko nga nga natipay ni siya nga Toyota sedan kaya nabili ng libre. Siyang bumper eh ginabla. Amo nang ko nakasampok sa kwan sa biktima nga napatay ni nga 69 anyos nga naon. Nga senior citizens nga si Lola Oliva Porciso. Nakakuha na siya mo taga ECC Villas, Barangay Alihis. ECC Villas? ECC Villas, Barangay Alihis. Dra na sa may bongbong sdabla, pasulod to. Okay. Dra na na yun? Dra na yun ang ECC Villas na. Yun at tapok siya. Sa may kakuan lang, ng eskulahan lang ako, Carlos Silado. Hindi na dyan, be? Hindi na Carlos Silado Carlos Silado na ng eskwelahan. Sa gali, nagpatabok siya. Actually, natabok niya ito ba? Ang iya sa Bacolod Memorial Park. Ang patyo, blada. Di ka naglabot to saya? Di, guro ka panglakato man ang pobre eh. Wata ka balo. Actually, wala pala may istorya ni Bonilla, niyang pamilya. Kaya gindala ng bangkay sa may St. Peter mong. Yung pamilya, abot ko nakabalo na ng pamilya ni Oliva Porceso. Amo na istoryahan pa ni Bonilla. Layo-layo pa to yung Bacolod Memorial Park ya sa isisibilyas da? Galakat ni sa gurong tigulang aksyon na ito kabalo ko ng tuyo is ni kagahon base panindahan o nanong sitwasyon base ko street cleaner ba no ako pa rin ka ng istorya pa ni Bonilla ang pamilya kung nga nakalambot ng tigulang kung nga wala upod ni ang tigulang sa matabo ang aksidente Action Rex nang kanang lugar na natabuan sa insidente madulong na da mong nga lugar kag pagusto ko na burot sa lakyan mo kati highway mong way ka tayo may mabungguan da magluwas sa isang tao ni nga nagtabok niti amo ni guro nga nagsalig man ang driver sining Toyota sedan nga siguro ti tawhay kay kagahon sige gurong paburhot yati wa sa kabalo may tao nga natabok kay durog na da baw na sa kami kini si Lola Oliva Porceso nga mo ni ang resulta sa iya sini kamatayon now in this regard Action Rex nagapanawagan kay si Police Captain Elmer Bonilla sa driver kabay pa kung nagapamatik ka ang apelasyon lang yan ni Captain Bonilla sa imo surrender ka na lang kag buligin na lang ini ang pamilya kung aksidente man kag hindi mo hungod kag mag-surrender ka ti medyo mabuhin-buhinan man ang imo sining kaso Action Rex no kay ti kung mag-surrender ka temprano pa at least mabalas ang tao nga tiway kaya intensyon nga magpanago kung palagyuhan ang ining ginhimo mo nga krimen kay ti krimen mong reckless imprudence resulting to homicide Action Rex di mo na gani hambali Bonilla nga kung hindi ka mag-surrender kapag pulo panago ka lang mapawala ka lang ang konsensya amo ni ang magsukot sa imo Action Rex
Muna panawagan ni Captain Elmer Bonilla, palihog lang sa driver sa Toyota Sedan nga nakabunggo kay Lola buligan na Oliva lang niyo. Posiso. Buligan lang ni kay aksidente man na, kung ginhungod mo na. Gani man kay kung hindi ka magwa ka, hindi ka mag-speaker sa bahay mo, tiba suspitsuhan gin nga hungod mo gid. Oo, Kung magwa kaya ka mag-speaker ka sa posisyon, tiba ko kita na tabok sabi mo. Di mo na kay aksidente, hindi na mapulong aksidente. Hindi na lang mabawing kabuhi. Gani man sa mo naman, importante na buligan ta lang pamilya ho. Kay tipigado man yung pamilya ni Lola Oliva Posiso niyo. Tama na gani nga nagapanawagan si Captain Bonilla pagi sining waragwagan sa number 1 program nga BBB nga kung mahimo mag-surrender ka na lang para nga pabuligan mo ang pamilya sila. Yari si Captain Bonilla sa interview sa Aksyon Radio. Nag-appeal kita kung sino man ang driver sang nasambit mo lang sa lakyan nga dito man tani ni bala sa tingulang na tagaira niya ni kaga napatay. Super actionary no haling sa tagahon nagahulat kita nga may persona makadto diri so why did nag-appeal kita sa driver no kung nagapamati tama agi diri sa Aksyon Radio nga mininak siya nga pagbulig bala ang iya obligasyon nga tubangon niya ni. Siyempre, kinanglan natin mabatian ang iya side kung anong natabugid man bala nga masiwa niya nakita kay gincheck na kagid niya medyo madulom-dulom ng area sa tubang datang memorial. So, ang ato lang gid nga kung nagapamati sa no, pamagi diri sa Uragwagan sa Aksyon Radio, makuha tang iya side kay karon kung hindi natin matian ang iya side, pag ma-identify natin siya kung kailan siyang kaso, so medyo mataas ang kaso ng sa kanya. Pero kung makadto sa police station, kung makuha natin no, may investigahan kag makuha natin ang side kung anong rason, basi mabuligan pa natin siya. Arigluhon natin para mabuligan natin ang biktima. Ini siya ang krimen is reckless imprudence resulting to homicide but silingon sila hindi may hungod na pagpatay sang tao. Kumbaga may kakulangan sa imong foresight kay siguro dulom, daw mo naman ang estima. So, ang aton lang ginaayo ang pag-surrender sang suspitado. So again sir, finally ang imuliwat nga panawagan sa driver, kabay pa nga makonsensya sa sang natabo ni sir? Yes, actually, Eric, we are appealing no, kung sinugin man ang drive sining salakyan, Toyota Sedan, nga surrender sa station, kaga mamati kami si mga side kung anong rason nga nabunguan siya, kaga siguro mas maintindihan sang pamilya sang biktima kung magkadto ka diri katubangan. Aksyon si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 7. Aksyon klarohon ko lang nga bali dibre ni sang bumper blas ang salakyan na nabili. Mo sini ka nga dibre bumper sa salakyan. Inablang iya kay black Toyota blang design black Rex. Gani. Amo na sang nabili no. Ka iya na to banga sa bumper na nabutang Action Rex. Hindi kaya ni sarili nga bilog nga bumper ha. Ti posible ambot kon may mga Innova kay daw Innova nang may design sa ulo nga Toyota mo. Ina. Mo sang salakyan ni Nilmar Blanc, dira, kag ni GM. Isal. Design na basta iya ka Toyota nga design na. Hindi pa niya magsala kay may Toyota ka mga daan mo. Nakita ko ni sa ulo sa salakyan mo. Ang design nga iya ka Toyota, no? Si John de la Cruz, siling niyang isi Sibilias bro, tubang na Memorial Park na yon ang entrance. Hindi kabalo ka, dra ko nag-star mo si Sibilias, amo na nga balang ko ng Sibilias, dang entrance sinaragid sa kilid sang bungbongs, tapos unan sina, amo ang... Base may Sibilias 1 kag 2 mo na ko. Why, isa lang na. Ang lapsan mo na dyan, bilakson to sa sulod dampi, agyan mo ng kurason, ano ganing eskulaan, Carlos Silado, bla? Okay. Entrance, isa lang ng entrance ang Sibilias, na before ka, sang bangga, sang ano to ganing nagabaligya to sang mga kwan? Bungbongs. Yaya. Okay. Oo. Teka, basi magtalang ka, dulog pa siya. Kagiliko mo sa Sibilias, no? Ang sapyak na bangga, laina na da. Ang sapyak na bangga, lapit sa memorial, sa tubang sa memorial, laina na nga bangga da. Okay, kasi ako, hindi ka nagabisadong lugar, kasi ako nakag-start eh. Ikaw nagabisado ka, naka-star ka ta mo. Okay, star ko da, dugay ko da. Okay, tingala ko daw kada order mo, piyaya kita yun kay. Una sa tamang balita. Sige, ano na? Ate, wala ginagsurex ito. Amo na. Gani, magalunoy. Man, basi ko hunay-hunay patong nakabunggo vlog, nagagalain patong pamatyan. Basi kinulbaan man. Kinulbaan man, kay ti basi ko na nasangit gid nga salakyan niya. Posible may gupi tong ulo sang salakyan niya. Ate, laban ito ko pa. Higit ganing
ang ang kwan sang Toyota, wigit gani. Wigit gani po sa mo impact persado Hindi niya magkakas kung hinalang bungkus tao. Hinay lang. Oo. Sigurado may puwersa ni ang impact pagbunggo kay Lola Kwan na Oliva por season Kung nagpapati ka, pawayway ka na kadali. Pawayway lang da. Tapos kung matimingan natin pamilya mo man lang, pamilya man nimo, among magatawag sa pulis nga sir, muning kung istorya lang da. O gani man. Simple Kaya ako kapati ko, pamilya ko rin, di naman ni magpagarbo guro kung ano Ang importante, hindi nga maplastaron ng bangkay ni Lola Oliva por seso, kag maplastar sa lungon, kag mapalubog sa pamilya para nga bisan paano sa peka nga nabuhi, mangin mayo man to sitwasyon ni Lola Oliva por seso. No? So again sa driver sang Toyota sedan, kabalo ko ba si pamilya mo na guro, kung sige natago-tago mas pamilya mo na, pero sigurado ko pamilya mo mamangkot kina nga tingala gid na nagupi ni kagwa na niyang design sa Toyota tan hindi kadto. So hindi ka na magkuana, hindi ka na magpanago kag ako niya suggestion. Hindi ka man na dalman kung plastar mo kag buliga mo malang pamilya. Ang pamilya ano mo na kay aksidente. Oo, ang pamilya hopefully makabator sa natabo ni kay Lula, no? Ano mo na kay aksidente. So ang importante daya ang moral mong obligasyon sa pamilya, no? Kaya ang istorya patay mo pigado maningada at dapat maplastar ini sa gusto nga sitwasyon dining si Lola Oliva por seso. No? So surrender ka na lang para nga hindi ka na madalman pasang imo sini nga kaso kaya in the long run ang manukot sa imo kung hindi ka pang surrender pawalaan mo ni konsensya makonsensya kasi ni kabalo ko makibang kagin sini every time nga kung hindi ka mag-surrender kung hindi mo ni matagaan bulig ang pamilya. Action next, no? So muna yung pinaka-latest ibaloon tani kay gina-monitor taman ni kay Mesuras masato si Captain Bonilla nga mas ka ma-claim na ini or ma-surrender ang driver, ibaloon Manila kung anong rason kung nga nabungguan ini nga biktima. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Pagbaron nag-report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Bro Kirkchan de la Cruz, no? Nga nagpamati sa sining mga inora. Sa mga kaaksyon ta, dire kita na sa Evergreen Herbal Capsule, no? Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Banat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA. Taling balita ni Aksyon no Roger Gotib, mapasyudad kita sang Cadiz kay maki-update ato anay ho ining body camera nga gin-issue sang Philippine National Police Headquarters hindi pa magamit sang kapulisan, no?
bangod wala pagin balikan sang installer nga magahalin sa Camp Crame. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, nagapahayag ang Chief of Police sa Siyudad San Cadiz Police, Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Kabahin sa sining mga body camera nga sa diin, yari lang nakatenga dari sa may Cadiz City PNP kag hindi pa magamit sila sining operasyon. Inikuntan ni paggagamit ng priority sa ila operation specialist sa operations on drugs. Kag iban pa nga mga ginaresponderan sa mga katapos ang kapulisan. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar nga na-install na ini partially pero wala ginbalikan sang ila sini nga information technician o kon IT nga nagalin mismo sa Camp Crame tungod kay hindi ini ma-install sa kung sino lang nga IT. Ang pahayag sa nga Chief of Police sa Siyudad San Cadiz sa ato sini nga interview. Opo sir, no, meron po tayong body cam na issue from National Headquarters pero hindi pa po nabalikan ng IT ng Crame para ma-operate na po ito. Actually, na-install na po nila. Ang inintay na lamang is yung ipa-finalize nila kung paano gamitin itong body cam na to at paano i-operate. So ang pahayag ni Lieutenant Colonel Rocky Diciar, ako ini nga mabulig sa operasyon sa bahin sang transparency agud nga hindi man maigo ang mga kapulisan sa kung ano nga mga accusation sa mga tao during sa ila operasyon, labi na gid kung may mga matabo nga casualty sa bahin sa mga drug personalities tungod nagbato ini sa mga kapulisan. Pahayag pa ni Police Lieutenant Colonel Diciar nga ila na lamang hulat-hulaton nga ma-install ini agud nga ini ang mangin efficient na sa ila sini nga himuon nga mga operasyon. Report gikan sa Siyudad San Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa Siyudad San Cadiz. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Launa 22 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon ha. Standbayan ay matagtapila ka mga commercials. Then balik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa imidya ng aton oras, nami patani isalyada o galing kay ang chimpo ko do hindi nagid magtugot pa. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dilig lamang madugay, upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa kahanginan, kita-kits kita sa Mandea, sa amuman gyapon nga waragwagan kag istasyon. Ha? Sige, ako ang inyo sa Aksyon, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.